Mga puso, wala na natabangan pa si Mengel Ichon, 35 anyos, nga angay manunudlo sa Bago City sa Negros Occidental apang naguntat sa propesyon matapos na stroke. Patay man ang 4 katuig nga anak ni Mengel, nga si Janella Grace. Matapos mapasawan niya makagwa sa Ilapuluyan, sang ini ang gintupok sang kalayo sa barangay Takuling, Bacolod City kahapon sang aga. Suno sa mga nakasaksi, tinguhan pa ni Mengel nga makabangon sa pihak sang iya kondisyon. Agud kuntan ihaboy pagwa sa balay ang anak apang pareho sila nga nalabot sang kalayo bangod wala na sang lutsan pagwa. Ginatudlo nga sa balay ni Edwin Lusaria naghalin ng kalayo apang depensa sini sigurado siya nga wala sang nakasaksak nga appliances o kung napabayaan nga butane canister ante sini naghalin sa balay. Sa pinakaulihing nga report halin sa CSWDO, 7 ka mga balay ang totally gutted samtang may isa naman nga partially damaged. Nagpadulong na ang CSWDO sa lugar agud maghatag sang bulig kag maplastar na ang evacuation site para sa mga biktima.